Mainit ka nagsabtanay si 4th District Board Member Domingo Oste Jr. kag 1st District Board Member Marcelo Valentin Serag sa ginpatigan nga sesyon sa sangunang panlalawigan angot sa legalidad sang appointment ni Attorney Hanida Henise nga amo ang bago nga sekretarya sang Provincial Board talos kay Attorney Raul Chusayco. Sunod kay Board Member also natuon sa election period ang pag-appoint kay Henise sa diin. Ginapatuman ang prohibition sa pag-appoint kag pag-hire sang bago nga mga empleyado sa gobyerno. Dugang pa ni Oso nag-file ini sang motion para sa concurrence sang bag-o nga sekretarya kag ginapahay nga luyag sini sang clarification antes magdesisyon ang provincial board kung batunon ang amo nga appointment. Naglawig sa mga lapit 3 ka oras sang bugos nga sesyon bangod sang nangin mainit nga deliberasyon. Paano wala ma-comply? Tanang yung requirements na comply. Ang ginapamangkot talaga letter C. Diba? Urgency. Hindi man ako abogado, naintindihan naman na. May question pa ako sa number 4 na about the laws. So that is why I move for the suspension of the deliberation. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.